Sa number 8, ari ang good news. Premium nga bugas o kung imported nga bugas nagbarato sa merkado sang duha tubtub 5 ka pesos kada kilo. Suno kay Engineer Jose Albert Barogo, ang Department of Agriculture Negros Island Region Director, ang presyo sa bugas sa ilang monitoring nagpanaog sa 2 ka pesos ang kilo. Kag ini sa premium rice namang o kung imported rice, wala sang pagbago sa presyo naman sa local rice. Suno kay Benji Tupas, nga naganegosyo sa bugas sa Burgos Public Market, ang kilo sa imported rice sadto kaangay sang jasmine rice nga naglabot tubtub sa 60 pesos ang kilo. Pero sa karon, humalin pa sa tunga-tunga sang bulan sang Abril na naog na ini sa 55 tubtub 56 pesos kada kilo. Patag dito pas, nagbarato ang pagkuha nila sang bugas gikan sa ilang supplier. Sir, bali-bali nga nagbaratong imported nga bugas kaya ang pangkuha yung nagbarato, Nagbarato presyo. mo siya. Pero ang local rice, Medyo hindi nagnubo ang amo local rice. gyapon, average. Hmm. Oo. Sir, ang pilang ginbarato sa imported nga bugas? Nga, limagit na piso. Ang kada kilo? Size o... Pero mabatyagan mo na kung sinako ang bakal mo. Oo, mabatyagan mo na. Oo. Nubo siya kayo. Mm. Dili na kami gabawi sa mga kilo-kilo. Kilo-kilo. Kay tungod, ang nabayra naman ng renta. Ang naman sa mga helper. Bayad naman sa electrical, sa mga kuryente naman.